kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang manugay, mahina ang kalaban. But before sina ginaknowledge ng aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live nga naga-monitor na sa sining mga inora sa ila sining cellphone, sa mga gadgets nila, kag sa monitoring sa mga cassette recorder, kag sa mga radio man, sa malabutan sa aton sining pagwaragwa. Ayos! Sige, sa mga kaaksyon ta via website, yaraman sila nagatutok man pagi sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Inobdanay kita, dubdob kita sa tag na launa, 15 mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Way pa nga ton sining STL result, way pa. Sige, karon lang dugay-dugay sa nagahulat sang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery. Sige, daligid lang mga kaaksyon na mag-commercial tanay, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sige, makwanta na mabasa kita sang mga talamyawon tadiho. May lang nga pamati kay Shirley May Tosco Malaga, watching live from Isabela. Thank you so much, good Shirley, no? And sa kay Jo sa Baligwat, may lang nga pamati Jo sa from Carmona, Cavite. Hilo lang sa tanan nga mga Baligwat family from Jo Baligwat sang Carmona, Cavite. Kay LM Mohar, may Manila lang ang quarantine sa Bacolod home quarantine. Gali ka. LM Mohar, no? May lang nga pamati. And sa kay Heaven, may lang nga monitor kay Jose Biton Camatso dara sa Mansilingan. Thank you so much, gid Jose Biton Camatso from Mansilingan. Philip Lorente sa Barangay Minuyan, Banwas ang Morsya. May lang nga pamati Philip Lorente. Kay Bro Espinosa, watching live from Himamaylan. Salamat, gid, no? And Zet Alunan, may lang nga pamati. Thank you so much, gid sa panyaga. From Hong Kong, Sir Con, magpauli ko sa Bacolod, wala quarantine. Salamat. Why naman ginapangitaan ka lang sang mga identification, iban pang mga papiles, no? Kay Sam Hartwig, may lang pamati Sam dra sa Canada, pamati siya subong sining mga inoras. Kay Alex Fuentes, Martin Aliling, may lang monitor dara sa Imos, Cavite. Lonilo Coligado, may lang pamati Lonilo. Kay Bia Jonathan, salamat gid, no? Nagid si Bia Jonathan, no? Thank you so much, gid Bia Jonathan. Ayos. Sige, karon dugay-dugay naman ang iban. Kay Valencia Kineto, may lang pamati, idol. Salamat gid ha. Thank you so much, gid Valencia Kenneth. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby, anay kita sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa. Nasa tamang serbisyo! Katron, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, plus 11.37 na nga tunoras, 11.37 na, plastar na sa siling nga mga inoras kay tiradahon tanang mga balita. Mga kaaksyon samtang iban sila nagahimos pa sang palanyagahon, ang iban nakachibog na sang ila palanyagahon. Sige, daligid lang kay yari na ang resultaho sang Small Town Lottery sa unang draw karon nga adlaw Miyerkules, November 18, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 7 kag 26, liwat 7 and 26. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, hindi gid magkalipat ha, sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi ta gid pagkalipat. Nasyonal mga balita, mga kaaksyon ini may kang tanan sa nagkalamatay bangod mo sang Bagyo Ulysses nagdangat na sa 73. Presidente Digong gintawag butigon si Vice Presidente Robredo. Duterte ginambalan si Robredo nga hindi magpakigkompetensya sa iyan. Ay. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, sa Bugos nga Region 6 kag Kalakipan sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors mayong udto. Yes, Action Rex, mayo po kag sa aton man nga mga tagpalamating balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon nagsaka na sa 73 ang nagpalamatay sa paglaslas ang Typhoon Ulysses sa pungsod nagliga diya nga semana. Ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC nga 24 sa mga nagkalamatay ang gikan sa Cagayan Valley Region o kung Cagayan Valley Region sa diin naka-eksperyensya dito ya sang lapnagon nga pagbaha. Anom naman ang nagikan sa Central Luzon, 17 sa Calabarzon, 8 sa Bicol Region, napulo sa CAR kag 8 sa Metro Manila. Sa latest nga situation report ginpahayag sang NDRRMC nga 24 kay banpa ang Pilason kag 19 naman ang reported nga missing sa rehiyon sa Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol kag CAR. Nahalitan ni Ulysses ang 727,738 ka pamilya o kon 3,052,049 ka mga individual sa 8 ka rehiyon. Naglambot naman sa 39,808 ka mga kabalayan ang naguba bungod sa typhoon. Samtang masobra 2 bilyones pesos naman ang ginabulubanta ang nahalitan sa agrikultura kag masobra 5 milyones pesos naman ang kahalitan sa mga infrastruktura. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal ginlaslasan sang pakamalaot mano ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice Presidente Leni Robredo. Nga way na siya gauntat no? Yes, Action Rex. Ini matapos Action Rex nga si Robredo ang ginapaminsar bala sang presidente nga amuya ang nagpalapta sa nga hashtag na bala nga nasaan ang Pangulo sa tion sa nga paglaslas gid sini nga mga nakaligad nga mga bagyo. Tigintawag sang presidente nga butigon si Robredo bangod sa pagpalapta nga wala siya sa panahon sang bagyo. Pagpaathag sang presidente nga siya ang nagtambong sa virtual summit sa Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN kag indi matuod nga tulog siya samtang nagalaslas ang bagyo. Ginambalan man sa presidente si Robredo nga hindi maghatag sang mando sa militar kag hindi magpakuno-kuno nga baganihan. Sa world record naman, update subong sa world record sining COVID-19 sa karon ang cases nagdangat na sa 55,940,130. Ang nagkalamatay naman
1,343,153 kag ang naka-recover 38,960,376. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga kaso akong COVID-19 update, ang cases nato nagdangat na sa 410,718, ang nagkalamatay 7,862 kag ang naka-recover 374,543. Sa Negros Occidental, may 31 nga kamakaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,454 kag ang Bacolod may 20 nga dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,155. Ang Western Visayas may 78 kamakaso kahapon na dugang nga nagdala sa kabilugan nga 18,552 kag ang aktibo nga kaso 2,271. Ang recoveries naman may 207 kahapon na dugang nga nagdala sa kabilugan nga 15,793 recoveries kag ang nagkalamatay may 5 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 488 death toll sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras. Sige, samtang nagatimo-timo kamo baga sinabad naman sila sa Facebook account ko mo. Sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod. Sa program ko si Olya Zocoba. Ito kilala mo ni Sarel Re? Si Olya Zocoba. Ay, pwerte, ginapang friend niya ang nagapadala mensahe ka, ginapadalaan niya sang mensahe, oh. Ay, ambot, nagid lamang. Sino ni Sayaman? Nga kada program ko may nagasinabad na di. Si Kisma Selfie. Kisna Selfie. Kisna, ikaw karon lusian ko gikaroon, no? Lusian ko gikaroon ang tuhod mo, no? Kisna, selfie, ang kay Olya Shuko, bani ho, sali ka padala ding imo yang nga obra na yan, ano na yung imo yaman? Oh, kaya sinabad ka di sa programa na hindi ka di magsinabad, kay nami kagid panitan, no? Sige, daligid lang kay kantuhan tanay si Akson Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa eksplanasyon ni Barangay Kapitan Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Nagalaom siya nga ma-resolba ang problema dira sa Dalan Country Homes sining siyudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex Kampante kung nagalaong gay si punong barangay Jerry Tingson sang barangay Estefania nga masulbaran ang problema in relation sa dalan nga ginausar sa motorista dira sa area sa country homes kag nagalaom man siya nga maresolbaran ang issue sa dalan nga nagaserbi man nga shortcut area aviation na Rex sang mga motorista halin sa circumferential road rekta na lapos proper sang barangay Estefania. Ini matapos nga suno sa aligasyon kag aligasyon man ni Kapitan Tingson nga ginpasira ina ang ina nga dalan diin nakibot manggali siya kag nakalabot sa iya ang problema nga hindi makalabay ang pila ka mga motorista sa sina nga lugar. No, sunod diri kay Tingson nagabay naman siya, no? Kay Mr. Romy Maravilla nga dapat i-mag-provide sa mga dokumento kaangay ning deed of donation nga ginhatag ni Maravilla sa syudad sang Bacolod agud magaserbi bilang alagyan sang mga motorista. Tika, tag na siya? May initial man kuno action Rex. Ano nga initial na?
initial nga dokumento pero wala niya gintumbon sa lingko kapitan di dampidra man amo nang main road amo nang may deed of donation o kung sa sulod pa niya hindi ta kaya masabat sin Action Alvin kay subong ginapalocate niya pala Ginapalukit man din niya na gintago man sa buon-buon kung sa dalamugan. amo na ang ginapamangkot sa iya Di sa kapitan. Friday na actually ang ilang nagpatawag actually si Kapitan Jerry Tingson sang hinunanon sa mga officers sang Phase 2 dira sa Barangay Estefania Barangay Hall sa Friday last 10 ang aga. Ti ang purpose na nga amo na ang sadalan bla within sa country homes. Yes, Action na Rex, isa pa na, kibot siya, sining niya, dapat nangabay ko sa ila, nga kung pwede, buksan niya na mga alas 5 sang kaagahon, o kung saan law, dapat bukas na saya, para maagyan, o galing, kibot lang ko yung nakalapot sa iya ang problema, nga amo na Action na Rex, nga ginpasiratan ang inangadalan, kasi hindi na iya available. Rason nga, suno sa iya, anyway, kay Como Ara, na ang partial, kag subong galing nga daw. Ginhimo na da nga laktura national bin mo kung nalin ka sa Stefania proper sa iban pang nga mga areas da nagapanglakton sila going to circumferential Barangay Bata, Oo. Silay, Talisay, da na sila gapangagi. Tek Action na Rex, kayo mo matong ambal ko man sa iya, ti ang iban nga mga pumuluyo ni mo dara, sir, dara mangga labay, sir mong. Pero kung ako kay Mr. Marabilia, way dagin baligya singuna, ginbutangan niya lang dadalan. Kay gusto niya man lang pagyan gali sa mga tao, dabla. Amo na ang ginapangitaan ta siya kagina. Actually, sin ko, sir, actually, pagkabalo ko, ang tag-iya dira sa karon, si Mr. Vladimir Gonzales. So, galing iti... Si Vladi, yan, developer na yan. Tag-iya na da. Ang mga tao da nga may mga balay na da. Amo na dang klaro. Oo, ginpangitaan ta siya. Sin ko, ti ang dokumento, siling niya, ari na di, nag-abot na. Pero partial Dokumento pa lang. sang? Dokumento nga sang deed of donation. Hambal niya. Deed of donation. Oo, deed of donation nga gindonar ni Mr. Maravilla as owner sang lote suno siya nga kagagindonar dito sa city. Kay ti si kun pamatian mo si Mr. Vladi Gonzales ang pamatian Action Alvin gambal sa iya nga why para madonar sa syudad. Kali ka? Ti first of all makaibalo ng developers na kay sa part na sang iyang subdivision mo. Oo, dapat makabalo man Di na pwede nga nagbakal sa subdivision, madonar lang sa gilayon, may mga process pa na. Correct, ina pag rason nga Kung gina-question nilang HLURB applications or membership sang homeowners, kadto to sila sa HLURB, oh. Amo lang nakasimple. that is why siri ko ganiti anong posibilidad sir matagaan solusyon ang problema ang iling problema sa tunga abi sang barangay official di kay kamo nagarepresent abi sa mga pumuluyo dira nagareklamo at the same time anong solusyon tani sa mga home o sa mga official abi kag sa homeowners sang sina nga lugar suno sa iya nga ti nagalaom gid kuya kay nangabay ko sa ila nga magapakigistorya gid ko sa ila sa maabot nga Biyernes antes nga magpakig sapol man sa City Legal Office sa opisina mismo ni Attorney Bayatan Action Rex. Ari, gusto mo pamatian ang depensa ni Kapitan? Ari ang pahayag. Ano to sa kay Attorney Bayatan man? Pakigsapol pa siya, kagi-present niya man ang mga dokumento Action Rex. Makigsapol si? Si Kapitan Jerry Tingson kay Attorney Bayatan sa City Legal Office. Tapos? Kagi palapot man ang ini nga problema. Pero siling niya, antes ko yung magkanto kay Attorney Bayatan niya, pakig-istorya ko liwat sa mga pumuluyo kag homeowners sa nga country homes. Tinga way naging kuana, way naging plastar mayo da ni Kapitan kag the one-sided si Kapitan now. Okay, sunog Nga si Marabilia lang ginaapinan niya sini. I-check tani sa iya, no? Oo. Nga si Marabilia ang ginaapinan niya, hindi ang pumuluyo. Oo, kay kon kabudlay sini kay may ginsight di siya sa sulat nga i-discuss ko nung memorandum circular number 20-145 sang Department of Interior and Local Government in relation to
Republic Act 11494 or Bayanihan to Recovery as once act section. Buta nung labot na diya sang recovery niya. Ang pagka-intindi ko na Action Rex, road clearing yan, ginaminsyonan niya na mo. Road clearing, Oo. pero in relation kuno ni sa Bayanihan to Recover as one act section, no? Ang Sa COVID-19 response and recovery intervention, but nanoning na panghambal yan eh. Kaya ti regulations ng traffic on all roads, streets, and bridges, and access thereof, thereto. Amo na siyang ginasite na rin ni Kapitan Jerry Tingson mo. Saksyon na, Rex. No? Ti karon kun private man lang ni, kag kun alagyan man lang tanan nga private, nga ang iban nga mga private subdivision nga way na ginagyan. Pagin pa, mangkutan na kagina, siring ko, sir, actually, di ba, ang country homes, ang alagyanda, isa ka pribado na. Tulong sa iya, kagang depensa niya, hindi, kay may deed of donation na ina. Ti din ang deed of donation nga ginatawag nila sini. Partial nga nag-abot sa iya. Partial nga nagpartial sila na na ginadalawat na. Ito ang partial subong, amo na ang gina-check up nila. Yeah, Kaya kaya kung may deed of donation na sa syudad, ang una bes ang syudad na da ma-maintain na mo. Ang syudad, gobyerno sang syudad, among ma-maintain sang dalan da Action Alvin. Oo. Pero within sa pumuluyo padra nga dalan, way nagakaulugan nga i-maintain na sang syudad pa. Gali ka, but sing gano, wala na gina-maintain sang city. Din man nga Ang 5 developer man. lang galing ga-maintain. Din nga 5 ga-maintain sila man. Why ang sagwa lang na iya, okay na yang sagwa. Why gidada question? Oo. Sa likod na dampi. Sa likod Oo, bla da. Amo na ang barangay road, be. Oo. Amo nang daw barangay road bla nila nga sakop da. Barangay road nila nga sakop, pero ang alagyan gid mo mismo pinaka main road sang mga pumuluyo sang subdivision, dira lang na ya. Amo na Sino ang skilida. ina nga lugar da, I don't know kung basta ka parindugan si Mr. Vladi Gonzales kay kung ikaw man tawo, mabakal ka da duta mo kag balay mo. Kung alagyan man ng dira sang salakyan, amo nang pamangkot mo. Kung ikaw, abi ultimo nga tao, nag-purchase ka na sang balay kag duta mo, within sa main road nga ginatawag nila, within sa subdivision na, kung himuon man lang na karsada, dapat ginpatag na sang developer nga ini nga side, dalan ini, dalan sang barangay, kag gobyerno sang syudad nga alagyan ini. Ti wala na security ang mga pumuluyo da, kumagamo sina. O problema gali to aksyonar. Nag-star ka gani sa subdivision para nga bisan paano marutawhay ang kaugalingon mo. Pitik sintas, di ka magkapatawhay kay gagulutok ang salakyan dira. Ting mga kabataan mano na daya. So bali ang privacy in terms of mga Ang private nga ginatawag way na eh. Ang privacy way na, dula Way na. na. Kung himuon ta na ang alagyan lang alagyan da. To ba Actionarex matublagi yang iba niya kay ang iba niya kay part pa na mo kay I believe Actionarex tatlo na ya kun apat na ya ka area. Ang din? Country homes may phase 1, may phase Tatlo. tatlo. Pero ang pinaka-main nga lagyan nilang phase 2 na da. Ang tunga gid na sa subdivision. Ang lapad nga dalan ginhimo nila nga alagyan na da. Ay gali ka. Karon kung may mga bata ka nang nagarotabok-tabok, disgrasya gid. Delikado pa gali. Mayo kung hinay lang padalagan nilang ibanda nga dalan nga daw tagiya man kadalan. Problema pa. Tika ikaw ya residente da manginit ka gid eh. Kibot man ang iba. Ginbayran, nagbayad ka da, nag-star ka da sa lugar ngayon na para nga bisan paano mangin matawhay tani. Pero ultima ora magamuna Actionarex makibot matublag man ng tao. May nag-urupis taron da sa Kapitan Jerry Tingson sa main. Kag pagyan sang mga salakyan bla. Kag si Marabilia, pwede da sila kay-star Ay gali ka. Tra sa main. Makawakitan man ganin nila sitwasyon da. Actually, sa itong nagliligad, actually, Action Alvin, natabo na nadira. Ang mga kagawad nilang inpakato sa barangay, gambal nga ti private road ini. Ang barangay Mandalagan, gambal man, private road ini. Ano mahimo taniman? Galingin tong ulo nila sa prangkang istorya. Galing kay ti subong di ko maintindihan, si Marabilia kag si Kapitan Tingson sa Estefania
unite sila, pakigupod sila, nga ang tao dapat, kadtuan ni Kapitan, mismo ang barangay council ang maninguha kadto sa country homes, pero milandong nila, why sila kapakita dito? Ambal niya, ginsugo niya na kag-survey ng area. Ginsugo man? Sinong ginsugo yato? Yato mga men, especially Mga sa men? mga At totong mga men niya kay ina naghatag sang sulat to? Hindi ito gali survey to. Sulat Survey. ng galigan niya. Kaya ba niya gatag siya nagpa-survey na siya. Din sa nagpa-survey man, wala sang surveyor tong nagsulod sa country homes ha? Ngalin sa Estefania? Oo. Di, mabatian mo na karon sa ginhambal niya. Nga subong gigyan law, nagsugo na ko to. Subong adlaw? Oo. Duway man sang surveyor to? Away to. Na, ano nga surveyor? Survey para sa ano na? Sa duta? Para sa dalan, amo itong ginapamangkot ko, sir, if you may, di na dampi ang main road o kung ang ginalagyanda o kung pasin may iban pala yung lugar. Nya, hindi kaya mambala sa imo kung dampi, pero ginapasurvey ko na sa subong. Survey sa ano naman? Basi sa Tigkalalag na? Doon lang puwas naman Tigkalalag? Base, no? Survey sa Disyembre kung survey sang contest ang parol. Base pa lang. No? Pero gusto mo batian ang balya? Ano ang balya? Are, pamatian ta si Kapitan Jerry Tingson. Munang ginapangayon nato ng documents. May mga deal na sila nga ginimo mo. Parte sila nga dalan. So kung ang mga barabilya nag-claim nga gintunit na nila sa syudad, di pangayuan ta sila sa documents. Amo nang ginahulat ko. May mga dokumento na nga present si Mr. Marabilia. Partial Deed of na, donation. partial pa lang na kag ginalocate ko pa ni ang mga area nga ang mga dalan nga nga donated. Kinaamat-amat naman pa survey sa bungad daw. Yes, may naka-inspeksyon na. Sige ni siya. After sini, may conference pa ko sa City Legal. Pero mauna ko conference sa Homeowner Association sa Friday. Na-invite ko sila tanan. No? In fact, isa ko sila invite. So far, nagatag ko assurance sa Pumuluyo na soon i-resolve na ng issue. So may dira nga dalan nga may ginatag, may disakon nga documents nga donated. May dila nga sa dalan nga uncemented road pa. That's why you work out kumana sa DPWH with Congressman Greg. Klarohon ko, sir, within sa subdivision itself, why man sin nga amo na ang mga gindunar nga dalan? Hindi na ka na masabat sa yes or no. Kaya I'm always telling you that depend ako sa documents nga ginahatag sa akon. Claim ang Marabilya nga gintunit ina nila nga para sa dalan. So, amo nang gina-appreciate ko sila. Titagayan nyo ko documents. So, wala dokumento. Hindi mag-iyong barangay. Nakalabot naman na, sir, no, sa city ang problema. Yes, nakalabot na. Naka-istorya na kami sa City Legal. Ito ni Bayatan. Ano ang ginalauman nimo bahin sa sining problema sa karon, sir? Sa tunga sa barangay officials and at the same time sa mga homeowners association, sir? I'm confident ma-resolve isa. Maka-conference kami, I think ma-resolve isa. Importante, ikuha lang kita. Ang ato niya para sa welfare sang Pumuluyo sa barangay Estefania. Wait and see sa Friday kung ma-resolve ang action rep. Ano to, ang balya? Wala sang ano to? Wala sang ginpresentar nga dokumento? Una niya ginambal, wala pa sa may ginpresentar nga dokumento, pero may ara na siya nga ginpresent ka ginatag sa iyan Mr. Maravilla, partial document. Ano nga partial documents to? Like, for example, ang ginadibatihan, ka ginatindugan sang homeowners nga sa country home sa Giapo ng dalan nga private. Within lang sa subdivision, way nadalabot yang sa likod. Amo tong nambal ni Kapitan Blay Pasiminto to, sa likod to, may rekta-rekta to paabkasa mo nga dalan. Wala na masiminto kay daw wala na deed of donation nga lugar. Kay daw amo ng Barangay Road Action, Alvin. Ang balya, ginapalocate niya na subong. Palocate man? Ang bali Kapitan. Klaro itong ang balya. Kaya nalocate na nila. Galing wala deed of donation. Amo nang nabudlayan mag-ios ang Department of Public Works and Highways. Sa likod nga portion na sa may tangkis ang tubig, rekta-rekta to, to lokasan nga area. Amo nang way pa process insakto ang papilis na kung ano na i-donate na or ano na nga plastada. Amo nang way madapatan sang Department of Public Works and Highways. Saksyon na, Rex. So, let's see. Kaya ang iba niya, pakapos lang, manglaktod lang dira sa mga kabalayan, nga daw tag-iya pa.
Sige. Amo nang problema dira kay dapat ginresolba ina. Amo nang ginahambal ko gid nga sa kadugay na ina nga problema. Pero ti ara na amo na. Ani man, ang bilugto nga storya na-send ko na mo. Yes, Action Rex, no? So, let's see, kag-lantaon ta Action Rex, ang kung ano pagid, ang mahatag kag mangangin solusyon sini, kag ano ang outcome, sa pagpakigsapol o pagpakikita man abili punong barangay Jerry Tingson sa mga pumuluyo dira sa area. Kuya, galantaw gid ko Action Alvin sa mangin outcome ni. Ang homeowners association ara na sa iya. Pero ang part sang barangay na lantaw ko man ang part sang barangay mo, balo ka kung kaysa pamulitika man nimo. Oh. May play safe man ganito siya yung sabat. Kasi niya, hindi man kuya mag-ihod kung wala dokumento mong. Ati kay may partial document siya, so nag-aamat-amat na siya giho Action Rex. No? Pero lang taon ta, kung anong klase dokumento ni, kay presentar niya, ang iling ginasiling niya, nga partial document, sang deed of donation, and let's see kung kung ipakita ni Kapitan o ipresentar sa mga pumluyo, sang country homes, ang ginambal niya, nga partial deed of donation, nagikan sa pamilya Marabilla Action Rex. Dapat i-presentar ginagaklaroho na ni Kapitan kay mga tao yan na sa country homes. Damo hindi lang tao na sa isa ka tao lang bla? Isa pa problema ina kung hindi matagaan solusyon. Mas mayo pagani kung matagaan na damdag pa sa solusyon. Agad mas dapat temprano pa na mahatagan kasulbarana. Action Rex, mas maayo gina kung temprano pa matagaan sa kasulbaran. Nagtawhay na dang area subong lano pag ang ginagios siya man. Bisan wala na barangay tanod Gali ka? Oo. Mayo na galit, way na problema mga kabataan hampang daskili. Kita mo na daw mga kabataan ng laday-laday na daho. Bisan pang buyan mo na da isa kadlaw. Okay, kung kayo sa problema man, kung mag-amo na lagyan, ginagyan man sa mga motorista, mas delikado. Tanan na da, galagi na da. Dika? Ano pa na dang lusot sang Granada, Vista Alegre, homesite layo na Barangay Estefania, basta galalagi na da sila. Sapos ba na nga agyan Action Rex mo? Nakatilaw na ko dagi, shortcut ko balanay. Hapos na dalagyan. Gamay lang tirada da. Ang main road yan mong pinaka-problema, gid. Okay. Abi mo kung kaysa, galusot pa na da sa mga balay-balay ang mga salakyan da mga motor da para galaging mga buisit nila. Palika ka magluwas sa phase 2 katuman sa phase 1. Gagi pa na da kay nga sa phase 2 da sa tunga-tunga, gagutok na dang salakyan mo. Ti kung manglaktod sila naman sa iban nga mga stretch, kay okay man lang, aradas lang pa kuyampad Mas delikado. Tungang gabi may galalabay pa nga mga salakyan kag motor, kumakin mo na. At istorbo gidya gali Action Rex sa imbes ka palambiran ka, kung kaysa do, namiguan kag panghuyapan bla. Umagambal nga pwede, saradan. Di dapat hatagan na igtalupangod ni Kapitan Jerry Tingson. Akin hindi ta nga mahatagan na igtalupangod sang Kapitan. Kay kung para na sa pumuloyo, kag kung nakita nila nga private ina nga lugar, timog yun naman lang barangay, no? Para sa hamtang sa mayong kapalaran sa mga pumuluyo da. Yes, para kahit papano, mas mangin matawhay na Action Rex ang pamisaro man sa gatanan, especially nga pumuluyo mismo sa sina nga lugar, tatlo ganina ka-face. Ang phase 1 niya, ila man na, diretso kumano sila. Ang phase 3, bahala man da sila. Basta ang phase 2 lang concern na dra. Sa kay ang sakto gina Action Rex kay sa phase 2 ang alagyan mo. Ara kita sa phase 2. Correct. Sakto na kay sa likod dampi inaya Barangay Road. So at least inaya pwede na magyano galing kay sakto na
dapat masolbaran ang ining problema sa tunga man sang barangay official and sang mga miyembro o opisyal sang homeowners association. Imbut na nung ginasaligid ka kwa ni Kapitan kag ni Marabilianin, anong promise kap? Basta promise. Promise. Ang aton lang diri punto nga insaktuhon ta lang ni Kap Insaktuhon ta lang ni why ga pamilit ang mga tawo Insaktuhon ta lang ni kag kun nakita nga may deber gid man kag public road ina ang lakturan sa country homes ti sinugid abing mga residente nga magpugong sina aber. Yes, di ba? Kung nakita nilang lakturan gid man based sa donation, kuno, pero sling ni Mr. Gonzales, sling niya, way madonar bisan din na nila kadto na. Ay, galit ka? Si Mr. Gonzales, among developer, kagamong nagbakal sang area, manindugan pa yung tagiya. Animan? Anyway, ilang taon ta Action Rex Ano matabo ni kayo sa Friday, at least nabalaan tatong ngambal ni Kapitan nga ti mitingon niya kag ti basi pagwa yaman ang ginauyatan niya da nga mga papilis Yes, Action Rex, no? May papil sa gunong ginauyatan? May partial. Partial? Ginatag ni Marabilia? Amo na provide ni Marabilia? Amo na nga partial nga gin-provide ni Maravilla para sa barangay para posible i-present na ina kay sunugan ni saya gina-locate na subong nga adlaw no kaya hindi ko malipat ni Action Alvin that time ako mismo nagpadangat ni kay Councilor Cesar Distrito, Councilor pa to sa that time mo. Di naghambal siya nga daw i-donate pero why pa ma-donate? Ano pa to nga mga tinuig to? Ti konsyuhal pa siya. Kung nagatindog na dang mga pamalay kagarandang dalan mo nagyapon nga problema dapat patungan na sang barangay official sa gina-challenge ko dara. Basta pag kinagual sad to, nagpadala da barangay official sang barangay sang Estefania kag ang barangay Bata. Nakita man to niyang sitwasyon nga humalin sa guardhouse kagang tunga-tunga sang country homes ginapanagihan na iya sang developer. Kung ang developer nagdonar sa syudad, himuon ta lang karsada. Sali pa na ka-ugtas na. Pero tiko mo nga wala pa sang developer kag wala pa sang gindonar dira nga sitwasyon ginang salita ka parikasog naman para lang sa isa katawo, para lang kay Marabilia na anong sitwasyon na daya man. So, kakibot lang gagawalin Action Rex mo. Ti makibot man ang iban, halos ang tanan. Pero sige lang kailan taon ta na sa Friday kung ano man ma-presentar ni Kapitan, salamat kung mayara. Bisan ang partial, salamat kung mayara. Pero depende na karon kag ano man maging papel sini sa City Legal Office after sini nga kasi niya after nga maka-istorya istorya sa mga pumuloy sang homeowners. Tibisan pang City Legal Office ng ginahambal ni Kapitan kung private na nakita sang City Legal nga wala sang nagakaigo nga papilis nga pribado sa gyapon ng dalan, hindi na magintrang City Legal Office. Para makitaan gidya, at least para may makabig man bala nga privacy sa tagsa ka mga homeowners na nga si ilalang ginay nga dalan Action Rex. Okay, kahit papano yan, makasiling man nga tungang kagabihon, wala na sa may mga magahod yabi. Kay makon man kisam pati ko tagalas 10 gahod pagani kuno da damo galabay Action Rex mo. Labot pa gani tungang gabi. Ay miyara pa gali. May tagalas 12 pa, may taglauna pa gani pa sinibad lang sa salakyan da. Naging kordon naghilipos man. Ara gali kita man nila nga ging close ara kay hipos man kag tawhay lang sa dalan. So, amali Action Rex ang gina-follow up sa patrol in relation diri sa problema sa dalanon along sa My Country Homes, Barangay Estefania. Balita report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Sige pa dasunan ta lang na mga kaaksyon ng aton sining pagtalakay sinang problema sa country homes, no? Pero diri kita na magabot kita na isang aton sining mapalaron nga tagdaog sa province-wide sang SAP sa ERB, no? Dali lang kay gabuton taniho ang aton sining buon-buon, no? Makuha kita diri sa aton sining winner. Sus nagkaladagdag na Mariones. Ari sila there. Sige. Liog ta na, sir. Tirahon ta na siya kung pamati siya kay para nga siyang mapalaron nga tagdaog sang 500 pesos para sa aton sining SAP sa ERB province-wide. Karon nga udto samtang regatimo-timo kamo lang taon ninyo ha ang inyo sining mga cellphone, no? Ang obra ni Olya Shakuba ni ilampos ko gini karon sa imo ning ginagabot nimo nga way ka obrahon sali kada ka pang post ang Facebook mo sa Facebook mo sa Aksyon Radio gina-post mo dira ay nano ka man imo yaman nga di ka man sali ka post ni kay suhal pahirar ikaw karon ni pakaon ko ni karon sa imo mo ay kadamo iya sa ilang nagabutang-butang dire, no? Sige na, dali lang. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige lang taon tabi kung maka-hello siya, makasabat siya sa aton sining tawag sa sining mga tinion, no? Ara na? Garing na siya? Lantaon ta siya kung timo-timo na siya? Ara na? Hello? Way gali? Abi ko kung nara na siya. Hindi siya guro kauyo Aksyon Nilmar sang 500 pesos, no? Nagring na to, isa pa be, kung nagaring pa sa base ko na walang tubla na tipyada, ibaloon ta na liwata. Ara na, garing siya. Pamatian ta siya kung mahilo siya, kung hindi siya, no? Sige na ring sang cellphone niya. Kundi siya, ti mailista. Damo pa diyo, isa pa ni ka Robulang Kristalo. Amakin mo ni. Why? Tiway giguro. Why chansa magabot ta sera. Gabot ta liwata. Parang basi kung hindi siya kauyon niya. Aryo taga diri. Ay, niya guro. Tuga pamatigid na guro. Change ta, may lista. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Daligid lang standby mga kaaksyon. Okay? May dayalon taliwat nga entry sa aton sining SAP sa ERB province-wide, no? Ara na? Ga-dial na si Aksyon Elmar. Tirahon niya na ni. Sining mga inoras, no? Garing siya. Sige. Paringa lang siya. Tanong, tagig kundi siya magsabat ni. Ara na? Hello? Ara na siya, sabat na. Hello, mayong udto. Morning. Yes, mayong udto si Cherry Tambuson eh. Yes, sir. Sa Villa Esperanza. Yes, sir. Barangay Tangob, di ba? Yes, sir. Okay. Gapamati kada sa Aksyon Radio, ay? Gapamati ko, sir, naguba ang amon nga cord bala sa ano? Sa ano? Sa radyo na mo. Ay, naguba? Oo, nabugto. Anong ginapamatian yun na subong? Galantaw kami TV. Galantaw ko TV. Kinaguba, sir? Sinong kilala kag ginapamatian mo din sa Aksyon Radio? Gapamati kami ng drama.
Drama? Ano nga drama, be? Wala, Ari, may ano pa, may Ari, may kuwan sa kadaan. May ano? Ay, salamat. Salamat ang ano, bation ako daay. Kaya may nag-provide ang radio sa imo, da? Oo, sir. Oh, te, batian mo na ko? Oo, Ari na, sir. Oh, ara na, sino naghatag sa imo? Ang bata ko din, panitaan niya cord. God, te, tungan mo gid na siya. Cherry Tambuson, madam. Yes, sir. Congratulations, ha. 500 pesos ang nadagan mo subungod to sa Action Radio Bacolod. Thank you. Oh, te, ara man lang gali, simple man lang na. Hindi na ang tagiyan na sa radyo, partihan mo gid na, no? Kay gindala gid sa bata mo. Sige. Thank you, good sir. Congratulations gid sa imo, Madam Cherry Tambuson. 500 pesos ang batonon mo gikan sa Action Radio. Ang himuon mo lang, kulaton mong text ni Marne sa opisina dire, tapos ang padala center, no? Kung din mo na i-claim kag may mga control number pa nabla mo nga ginapadala sa imo sang kliman mo sang 500 pesos, no? Congratulations, Madam Cherry. Ay, thank you, sir. Oo, te, anong mambal mo? Salamat din sa Action Radio, sir. Sinong kilala mo sa Action Radio? Wayay. Ako, sige. Salamat. Salamat. Usually, mabatihan ko si Ray Cantong. Ray Cantong man? Ba si Ray Dutilios? Hindi man? Sige, madam, basta congratulations, madam, pabuto mo lang ang text nila, ang mensahe sa imo. Salamat, kid, ka congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations kay Madam Cherito sang Villa Esperanza, Barangay Tangub, Bacolod City. 500 pesos ang batonon mo. Importante, pandaron lang ang radio dra. Kag kung may magtawag, singganon lang Action Radio Bacolod ang akon ginapamatian. Wala ka nang hahanapin pa. Ay, pwede. Sige, Operation Tulong Tanay ho. Pagbulig sa mga apektado sang bagyo, mga ka-aksyon. Ho? Ang Action Radio Bacolod, kaupod ang Suwing Legacy Movement Incorporated. Nga isa ka non-government kag non-profit organizations. Ang magabaton sang inyo bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mahimo nga idonar? Cash, goods for sanitation and hygiene. Saan o magabaton sang donasyon ng Action Radio, bukas na sa pagbaton sang cash donation. Pinaagi sa GCash, isa ka online application. Sa mga pumuluyo sang syudad na sang Bacolod nga magadonar sang cash apang luyag nga personal nga ihatag ang donasyon. Magtawag lang sa numero 434-3861 708-1237 kundi gani sa 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo nga donasyon. No? Ang mga residente nga luwas naman sa Bacolod ang mahimo man nga magdonar sang cash. Kung wala sang cash o GCash, magtawag man sa mga numero 434-3861 kag 708-1237 kundi ganin sa cell number 0947-637-6786 para sa pamaagi sang pagpadala sang imong donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene. Ang kinanglan nga magtawag man sa Action Radio Bacolod. Agod nga may baluan ang schedule sang pag-pick up sang inyo donasyon.
Kag kung ikaw nag-star sa Gua sa Metro Bacolod, mahimo ka man nga magpakigangot sa Aksyon Radio Bacolod, agod nga maistoryahan ang pamagi para makuha ang imong donasyon. Mga damo gid nga salamat mga kaaksyon namon sa Kaminante Operation Tulong Kita pagbulig sa mga apektado sa bagyo sa corporate social program sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:23 ang aton oras, 12:23 na. Daligid lang kay mahatag ko anay commercial. Balikan ko lang kamo, standby Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Daligid lang, standby. Sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Kantuan ta na yung balita sa City Hall. Councilor Villaflor nagklaro nga ang poster nga nagalapta sa social media nga nagapanugot sang basketball ang hindi gikan sa ila kundi gikan sa iban nga lugar. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale. Action Rex nagtugas ang confusion ining poster nga naglapta sa social media angot no sang allegedly ginaalaw na ang pagpatigayon sang basketball. Ang iban nga mga pamatanon abi nila nga ini ang para sa syudad sang Bacolod. Nga ini Action Rex gin pasapasana sa social media. So check daton si SK Federation President Councilor Yesha Joy Villaflor. Iya diriging klaro Action Rex nga ang ini nga poster ang hindi halin sa SK sang Bacolod City kundi gikan ni Action Rex sa LGU sa Baybay City dito sa may Leyte Action Rex. Amo ni pagklaro ni Villaflor matapos man nga madamo man no sa nagpakigangot siya nag-inquire kung ano kalihitimo ining poster nga naglapta sa social media Action Rex. Ging klaro man rin ni Villaflor nga under General Community Quarantine status, bawal sa gihapon ang mga paliga sa mga barangay o kung paghampangan na Action Rex sa mga kapurukan sa basketball nga society. Hindi malikawan kag hindi makontrol ang ining mga hitabo ilabi na sa mga pamatanon na Action Rex. Rason nga nagapanawagan si Villaflor kung mahimo isundon gid ang mga regulation nga gina-implement sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ang poster Action Rex no kay Villaflor hindi lang naglapta diri sa syudad kundi isiban man nga mga LGUs kay siya ang SK Federation sa national may mga concerns man nga ginpalambot angot sini kay ang iban nga mga SK sa Pilipinas binila sa ilang managalin. So ginasukot sila sa mga pamatanon nga base ginatugutan na ang basketball Action Rex. Ay kung makita mo sa poster Action Rex wala sang wala sang lugar kundi naghalin ang ini nga poster kundi may alagid lamang sang isa ka logo kaya kasangguri ang kabataan Action Rex nga mo siya ang nagtingala no ang iban nga mga pamatanon especially ang mga SK diri sa mga syudad sang Bacolod. Kahapon ang Bali Villaflor sunod siya team statement naman ang gintagwa si Vice Mayor Sid Familiaran nga bawal sa gihapon ang pagpatigayon sang liga diri sa mga syudad sa Bacolod. Magluwas na lamang kung mga team sports na bilanga pang professional kangay isang PBA kay meron sila sa mga regulation nga gina-implement nga nagasunod sa mga protocol no sang national IATF. Aling palayag ni SK Federation President Councilor Yesha Joy Villaflor. Gin-research ko gini siya Dale no, nabalaan ko nga iyan ni saya gali isang Baybay City Leyte. Ila niya gali nga infographic nga ginpagwa, gali kay wala nila ginbutangan bala kung diin nga barangay. Amo na ang nag-cause ng confusion sa mga SK kag sa mga youth. Kasi wala ginbutangan kung diin ni salin nga barangay ginbutangan lang to nga please coordinate with your SK chairman daw mo na sa Baybay City Leyte.
pwede natuya ka pa basket sa ila ka may ano na ya, may executive order na yagin pagwa ang ilang mayor. Pero diri sa ato niya Del hindi pa gid pwede. Kay ti under GCQ ta may ara ya available lang ya kung professional basketball ang hampang. Pero kung paliga sa barangay hindi gid allowed. Nagpagwa man kagapon statement si Vice nga hindi pa gid allow ang aton interagency task force for basketball league in the barangay. So dito yung sa baybay late, do ka okay ito yung COVID-19 situation nila since? Yes. Nag-allow na yung mayor, may EO na gid sila ya. Sa aton niya wala pa. Tapos hindi nahalin sa amo ng infographics. Kinabalan kami di ko na sa SK sa Bacolod. Actually galibot na siya hindi lang sa Bacolod, i-circulate ginaya all over Philippines subong. Actually, nabatihan na si SK Federation President Yasha Joy Villaflor. So, klaro na nga ang poster hindi halin din sa mga syudad, kundi sa iba na local government unit. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa mga co-workers sa nagtaliwan nga Assistant City Engineer bangod sa COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan. Ginpaidalom na sa mass testing. Cadiz, La Castellana, kag Banwa sa Manapla may moratorium sa pagbaton sang mga LSI. Banwa sang Ilog magapatuman man sang 15 kadlaw nga moratorium. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye, Aksyon Mar. Rex, halos na tapos na ang ginpatikayon nga mass testing sa COVID-19 sa ring mga kaupod nga mga empleyado ang nagkataliwan nga assistant city engineer sang sunod sang Kabangkalan nga nabawian sang kabuhi nagligad nga adlaw pagod man sa ginbatsyag nga paratian kag ginarakop alawas niya sang COVID-19. Suro kay Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico kahapon na patigayon ni sang City Health Office samtang ang mga kaupod pa nga mga miyembro sang pamilya nga nagataliwan nga assistant city engineer amo naman aratalanda nga kuwaan sang swab test posible sa mga adlaw or sa masunod action Rex. Ang resulta ginalauman nga may baluan suro sa alkalde kaligad ang 4 ka adlaw. So isip-isipon naton nakahapon natapos ang mass testing sa mga city engineers office sa personnel. O masunod pa ni so 4 ka adlaw subong Miyerkules sa laban-laban mga Sabado o kung malawig-dawig Lunes palaan aksyon Rex medyo madapod-dabong na naging patikayon o kung ginapaidalom mass testing kamanti ang city engineers nga dalatapan ng Kabangkalan amo ang departamento dara nga may pinakabadabo nga mga empleyado. Yari si Mayor Pedro Zaico. So maulat lang kami sa results na siguro 4 days. Ang usual do ara lang sa ko sa opisina taga sa iyabing pamilya dira sa ilang vicinity sang compound nila. So kuan man na sila gin-lockdown ang bilog nga kuan kag mass testing man na sila. So kuan gid ara sa sulod sang opisina kay ti aircon ina mo kag sirado bla. So ang sa ila pa ni Malay gin kuan gid amo man gin swab kag gin lockdown ang kuan na vicinity. May anay sang trabaho sa talatapan sang city engineers kag ilang sa nga personal na nagapaidalom sa ginatawag nga strict home quarantine. Selon talang ang balita may kantaran sa pilag ka mga damo-damo na sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental ang nagka-implementar sang moratorium sa pagpaton sang mga nagapalauli nga mga local stranded individuals o kon LSIs kag returning overseas Filipinos o kon ROF Action Rex. Ang iban natapos na kag nagbalik ng pagpaton pero may ara sa gihapon sang dugang nga mga LGUs nga naga-apply
for approval sang Regional Interagency Task Force kon RIATF. Ulihin na nga aprobahan among request sang panwasang ilog. So, maumpisa pa sila sang ila sa nga moratorium Disyembre 20, tub Enero 3, subot sa lingon nga 15 kaadlaw nga moratorium ang ila sa nga iga-implementar. Ang existing pa nga moratorium amuning tatlo ka mga LGUs naton. Ang banwasang manapla may moratorium in action rex nagumpisa Nobyembre 5 tub ini sa buong adlaw November 18 sa mga 14 kadlaw nga moratorium. Ang syudad sang Cadiz 16 kadlaw nga moratorium November 15 to 30. Extension ining syudad sang Cadiz kay may una na ni sila nga request nga daan nga 5 days moratorium umpisa October 31 tub November 4. Pag November 4 nagpadala sila sang another request sa RIATF kakon pwede masigi-sigi madugangan another 15 days. So ginaprobahan nila tub November 30 ang moratorium. Sa Castellana naman nag-request man from November 16 to 21 tibo silingon subong gina-implement na ang moratorium bali anom lang ni kadlaw nasa banwasang La Castellana. As of October munang sa silintara damo na sa mga syudad ang nag-request sa moratorium for iban tapos tara sa silintara. Ang sunod sang Bago naglikad nga November 7 natapos na ang moratorium. Ang Victorias tapos naman sang naglikad nga October 30. Ang San Carlos tapos naman sang November 6. Ang Negros Occidental Comadoruman naglikad to October 3 to 9. Ali isaks ba na to nga nag-implementar man sa moratorium province-wide gito ya, no? LSIs returning OFWs man to ang sakop sang sining moratorium. Ang rason sang sining mga LGUs nga naghingo sa moratorium para nga may-ara sang pag-decongest, pag-disinfect ila salitang sa tag sa mga quarantine facilities preparasyon mara kay di man pwedeng igisigila sila pagbaton sa mga returning residents LSIs kag ROF na hindi ma-disinfect ang quarantine facilities. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. By the way, manoon ko lang gali sa bong ikatatlo kadlaw na nagbalik sa bong ang budget deliberation ni naglikad nga semana duha man to kadlaw sunod-sunod November 11 kag 12 bong nagpadayon November 18 tub was mani November 19 so ginalauman naton nga was November 19 ubos-ubos sa tanang tawag ang mga department kag revision heads pag-question sa ila sa ligay propose ka budget kag pagkatapos na kung why naging man sa talakayon i-endorse ini sa Committee on Finance talakayon sa masunod nila sa nga sesyon maabot nga Martes. Ang kaakasyon nyo gikan sa Kapitolyo Action na Malog Hedovaya una sa balita sa Action sa Bagalod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:36 ang aton oras. Kadasig lang ba daligid lang Aksyon Alvin Grab Aksyon direct magbanwa balita gikan sa Bacolod City Police Office kag ang aton sila nga mga out of town reporters ha kay kapikitigid sang oras ta kadasig lang sang oras subong no kinanglanta magmighty si alkaline base nga vitamin C
Malakay Finance Corporation, base ko nagakinanglan kamo house and lot property or lot. Ayos, sige, daligid lang ha, kay makwanta manamyaw kita na sa mga kaaksyon ta, may lang nga pagpamati kay Nining Abiliar Ong, may lang nga pagpamati, no? Nining Abiliar Ong, kay Teresita Orita Kahuraw, dra sa La Carlota, kay Rafi Bantiling, may lang nga pagpamati, no? Rafi Bantiling, kay Lunila Tarosan, dra sa Gatuslaw San Sebastian, may lang nga pagpamati, and Bret Hart Tunato, may lang nga pagpamati. Bret Hart Tunato, kay Ami Antekenyo, may lang nga pag-monitor dra sa area sang Barangay Tangob, no? Joseph Pacifico, may lang nga pag-monitor dra sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Carla Selva. Good afternoon lang. Halin sa kay Joseph Pacifico, Kay Pepper Parsley, may lang nga pamati. Aksurek, sani matawgan man ko pamati ko ay patay-patay ang radio damo galiso. Sang radio ko, ang problema isa lang ka-station kay guba. DYEC Action Radio lang ang gandar. Ay, pretty si Pepper Parsley ba? Ambot ko nakapasakop ka di kay pag sining tong magpasakop na, tanan din nagpadala na sang ila sining ngalan, way ko kay balo, no? Madam Janita Di Vinagracia, may lang pag-monitor. Madam Janita Di Vinagracia dira sa Country Homes, no? Kay Cathy Ver, may lang pag-pamati. Kay Arman Cabiles, Bro Rex ang nagasinabad na sa Action Radio Nugay kasagi binastos kay basi hindi ka makaubos ang imo sinamo, Sige lang wala bro. Bay lang da sila. Kay ila na siguro, no? Ila na Kalipayan. Armando Cabiles. Thank you so much, bro. Kay Jocelyn Dibon Dispoho, may lang pagpamati. Madam Malaka Gamala, no? May lang pag-monitor. Kag Susan Pahariliano, may lang pagpamati. Maniaga ta, sudan ko takway nga adobo. Amo nang namits da, no? Madam Susan Pahariliano. Kay Almera Lim Malasarte, Lito Sicondes, may lang pagpamati da sa Kingdom of Saudi Arabia. Lito Sicondes, kay Alex Montesa, Sorvina Sangpols.com, Serex, haha. Alex Montesa, no? Ayan, poblasyon, siling nga, diri subong sa Comelec, wala
pulis di gabantay, perti di kagutok subong, wala social distancing di mga tao. Gali ka. Pa-check na, no? Sa Comelec, Bacolod. Ayos. Sining ni Alex Montesa, linya parehos man si Rex sang subdivision between Dalan ka Sarina kag Doña Juliana, ang pribado nga dalan nangin national highway na. Halin sa St. Joseph nga simbahan pa Bartolome pasaka sa Aris Street sang Sarina, una tracking lang galinabay, gindasnan sang mga handumanan kag mansilingan nga mga jeep di pasayro. Subong hasta ambulansya kag series bus ginagyan na. Ti nubo na kuryente bugto Gani man. Amo nang problema. Tomas Brunyola may lang nga pagpamati kay Jo sa Baligwat. Siliga to Rex, hay lang pala sa good friend ko, Henry Spolgar and wife Laurie Joy and kids. Miss you, see you soon. Natanggap ba ng visitor ang DYEC? Planning to visit if I'm going home. Okay. No problem, Josa, Baligwat, no? And Jack Cardinal, may lang pagpamati Jack. Kay Jane Ignacio, good PM lang. Kay Grace Barriento Solera, Boss Rick, salamat kay wala na dito ang manok sa poultry. Okay. Sige, Grace, thank you so much, good, no? And Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati. And Raymond Ligaspi Pineda, may lang pag-monitor, no? And Nimrod Guangco Sabala, paring Nimrod, may lang pamati, no? Paring Nimrod Sabala. Thank you so much, And Miles Marter, networking na sa mga scammers. Galing, Gina Ribal Pilayo, monitor kami di sa pizza restaurant. Thanks, gid. Piazza restaurant. Di ng Piazza man. Michael John P. Season, may lang pagpamati sa Energy Fans Club na paurok-urok kami diri sa Chato, Ilisi, Paranaque. Ayos. Apo lang, may lang pagpamati, no? Papas Inday lang dayon, papas lang dayon sa agi nga ari sa tupad ko nga si John Michael. Okay. Raymond Ligaspi Pinida ang nagpanamya, no? And sa iban pa naton kay Jer Binyabon, may lang pagpamati sa pamilya Binyabon dira sa Barangay Kaduan, Cadiz City, watching from Marilao, Bulacan. Thank you so much, good Jer Binyabon, no? Ayos. Sige. Ang iba naman siguro karon naman kay matagtanay pinaka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay.
pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi Radyo Philippines Standard Time, las 12:52. This time check is brought. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pagpamati kay COVID TV. Good morning. Ay, kay napaniguro kay Melanie Bernas, no? May lang pag-monitor kay Melanie Bernas. Kalma ang puso. Ay, perti. Ayos, dagang salamat kag sa kay Jigs Digo, listening from Sipalay City. Sa tanan nga Negrosanon from Sipalay City Checkpoint personnel. Thank you so much, gid mga sirs, no? Salamat sa ayos. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Demokrasya kag proseso sa hustisya ginakabalakan sa IBP bangod IBP Negros bangod sa padayon nga kaso sang pagkamatay sa mga abogado kag huwes.
Yari ang kaundan sa report ni Akson R. Tayhopon, Akson R. Nagalaom ang IBP Negros Occidental nga kung tani mapauntat na ini magkaso sa pagpamatay sa mga abogadong ang pinagka-latest na mo itong natapos sa area sa Palawan na sunod rin sa anay presidente no, sa Negros Occidental chapter nga si Attorney Arnel Lapore. Isa ini kasay isang pagpangatake sa ilahanay nga makapadula sa demokrasya bangod nga abogado nagatrabaho man lang kung anong ginsumpaan nila sa aton konstitusyon kag ginabuligan ang mga nagapalapit nga mga kliyente sa ilang talatapan. Dugang padrin nila po rin iti malumduman sa ilalumpas ang iya sining incumbency as president sa Negros Occidental Chapter IBP sa ini sila magpapadala sa sulat dito iya sa Supreme Court gagin ayo man kung mahimo magtuan na ini nga problema pang naglipas lamang ang parahon kag tubtob sa karon ini wala gihapon matagan sa nagkakaigong pag-akto sila niya. Ang problema sa karon of course ang kaangawa sa ilahanay nga basi may pipila pa kamagasunod ri nga ila mga miyembro madugduman nga magkurod siri may mga cases man sila ng mga miyembro sa IBP Negros Occidental Chapter nga nangin biktima sa pagpatay. Ari si Attorney Arnel Lapore. Sa practice namon, we only stand by the rights of the accused or private prosecutor for that matter. Hindi na tanitalon kung ano man ang problema abi sa kliyente kag kung anong klase ka grupo ang nagahimo sila. Hindi na pagdala ni Tihon ang abogado. Pagkakasuman sa palayag ni Attorney Arnel Lapore. Ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo po na nasa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod sa ukon sa Special Assignments. Life Extension Vitamin D3 anay himang balita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang ha, kundi natong iyang kapulisan sa Banwasang Valladolid nagaplano magpakigsapol sa LTO angot sa inasod-asod nga aksidente sa Dalanon. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Akson Alvin Graba. Akson Alvin. Aksyon na Rex nagaplano si Valladolid PNP Chief o Police Captain Wilfredo Binoman nga magpakikita kag magpakigsapol sa LTO sa area sang Pontevedra agud maistoryahan mapaabot ang ila sining katuyuan
nga ma-deputize ang iya mga kapulisan para mapatuman ining Republic Act 4136, especially ang mapatuman nga pagpandakop sa mga overloading trucks nga nagalabay along the national highway sa banwasang Valladolid. Suno kay Captain Binoman sa duha ka inasod-asod nga aksidente sa Dalanon involving ini sa truck sang tubong nga nagkakalatumba sa highway. Nagaplano man si Binoman so far sa karon nga magbutang sa mga precautionary measures kangay sining mga signages kag ining check-off point a good na number 1 diri suno sa iya nga makapangabay kag ma-remind ining mga drivers hindi lang sa truck sang tubo kundi ako na driver sa truck sang mga trucking kag kundi sa iban man nga mga motorista nga madasing magpadalagan sa nga ila mga salakyan sa diin duha diri ka inasod-asod nga kuan nga aksidente sa area sang Mabini kag kagabi sa Sagwa Banwa sa area gyapon sa Banwa sang Valladolid. Ang isa pa diri sa nakitaan man nila nga problema wala disiplina nga mga drivers ang tubo nga kung kaisa magdala sang ila sining mga tracking suno sa iya ang term nga gingamit huros crossing driver nga kung kaisa hindi man nila mabutangan sang net bala ang likod sang ila sining salakyan that is why kakadagdag man ang mga Tido halos na way naman na mga net subong na aksyon Alvin. Correct, aksyon na Rex amo nang isa pa da kay sino mapatuman sina? Muna ang isa sa plano ni Wilfredo Binoman nga isa sa mga rason niya nga nagaplano siya nga magpakikita para ma-deputize sila kag sila na mismo nga sila area makitaan nga mga kaangay sini sila na mismo magpandakop. Another man diri action Rex ma-attend man siya sa regular session sa Sangguniang Bayan sa banwasang Valladolid agud yang mahibaluan man kung ano ang mga pagsulundan kag ang layi especially kung miara layi sa mga overloading mga truck kag mahibaluan kag para ma-apply na insigida ang ining klase sang layi sa ila sining banwa. Ari ang pahayag ni Captain Binoman. Aton pagahimuon i-intensified naton ang aton mobile patrol at the same time ang checkpoint naton good nga ma-discourage naton ang mga motorista nga tama kadasil magpadlagan sa ilang mga salakyan. At the same time, ipropose man naton kundi ang mga accident prone area naton additional signages agud nga makusyon man sila action Alvin. At the same time, gusto man naton ma-enforce pero hindi will equip nga mag-enforce ang aton kapulisan regarding that kay hindi ta deputize ang LTO. Amo na ganing akon lang pagabuhaton nanay action Alvin kung may mga nakita ko nga daw violation, hindi ko ma-desisyonan, i-obrahan ko report at the same time ipalabot naton sa aton na Land Transportation Office. Good nga makabulig man sila sa aton. Hindi pa deputize ang LTO ang kapulisan sa imong area, sir? Yes, ang aton lang gibigin na enforce is ang sa banwa kagamo man nagani itakol ko man sa Sangguniang Bayan na kung may ordinance kita regarding sa truck loading, agad niya mapahaganagan naton ang aksidente. Kag ginapanugyan taman sa mga mga aksyon na Rex sa kabahin sa napahayag ni Police Captain Wilfredo Binoman. Balita sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos sa balita ni Aksyon Alvin Kadtuanta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office maki-update na idra sa area sang Police Station 7. Angot sinibla tong pagkasapos ng isa ka bangkay nga nalubong ho sa Barangay Vista Alegre. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric. Merry Christmas. Diba signal ko ako? Do ang imo nga signal do ga Merry lang hindi kay Christmas.
de porma. Ara na. Ara na? So, kasirit-sirit naman, oh. Lugalaga ka maniyaw? Taniman daw na, ano naman nga daw kainit sa simpo. Tidala na kung kaisang lapit ka sa bulkan. Ayo de porma. Na, ano nga, pag patong bisa may bato na nga dako, parang siguradong signal mo. Nagatungtong sa loob video, Dula-dula signal mo. Sa lubi ko katungtong. Sa lubi ka katungtong? Oo, kulang na yung parang dahil kagang lubi. Ayo de porma. Sa sanga kabisang badyang. Ayo de porma. Hindi among signal. No, kalain sang signal mo subong. Wala man gawin. Hindi ko dula siya. Gani man. Okay na. Away gid, ga on and off gid. Anima naman. Ayo de porma. Ara na, nag-steady na lang ko liyo. Ara na. Steady lang da kay si Dennis Richard Tibor gani daw gapang Simana Santa kunong signal mo. Ara naman siya. Kaya namin sa signal ko ni. Do ga burot, ara na siya. Ara na, gamayo kung kaysa daw galain na, Basi pigaw ang tubot, no? Ayo de porma. Hindi amo. Alam ko sa nagtubot-tubot ang Rex mo. Okay. Oo, Siling ni Migs, siling yara na sila. Ara ng kon, kamaho ko. Ay, kanami sa signal ko diyo. Gani, di masaylo ka lang guro sa special coma. Parang tayo yun na. Kay daw ka lang alangin sang signal mo na, Okay. Saylo lang sa kuno sa special com, Axon Elmar. Pati gayon na lang da. Kay gadagoob siling ni Raymond de Gaspi pinidang signal mo da ho. Action Eric na naman ang signal. Reklamo sila. Sige, ayos gid masaylo lang sa special com. Selen Ros Benedicto may lang pag-monitor. Ga-monitor lang sa kanakya sa Barangay Singkang Airport, Kalong-Kalong Zone 1. Thank you so much, Lynn Ross Benedicto. No? Kay Chris Vilma Treyes sa Esthomes 3, Barangay Estefaria. Good PM lang. No? Ayos. Sige, balikan ta si Axon Eric Magbanwa. Axon Eric? Oh, yes. Ara na. Ka-animal magklase signal naman. Sige nang bay lang da siya. Kanami sang tubod niya, papundo niyang tubod. Ayo de porma. Tubod sang? Tubod sang gripo, no? Abi ko sa Evergreen. Importante tubod ba yun? Alaban eh. Sige-sigihon tayo ni, no? Parang ang tubod, sige-sige. Parang tubod mas mayo man, no? Yes, Action XT na yung ukto na kay kapsad ka kay kagawad yung friend. Mayong udto, always lang kapabatsyag sa ako, do pila na kadlaw, Di mas yung ubas guro. Dumano? Ubas guro. Ayo de porma. Basi kung nagapapunong pa to. Saan sila na, no? Basi, Blau. Init mo. Gani man. Malaman kung init. Kulang ko nung sa tune-up siling ni Dennis Richard Tibor niya, kulang sa tune-up Axon Eric. Tune-up Grabe ba? Tune-up ko no Ay, oo. Sige, kailangan ko sa tiyempo ho. Gani, ang bangkay nga nasa puwan dira sa may Vista Alegre sa barangay barangay Vista Alegre ining nasa puwan nga patay nga ginlubong sa Buho Action Rex sa kay Police Lieutenant Gispino or Conrado Gispino Hepe Station number 7 daw way pagid sila tutup karon sa ideya kung sino tong mga persona nga naglubong dira sa bangkay ni Genesis Psycho 26 anyos soltero, taga Purok Malbar, Cubay, Barangay Villamonte. Sa mo sila pag-istoryanay ni Police Lieutenant Conrado Espinong Hepe sa Station number 7 siyang June 6 pa ni Sigrid na dula, no? Gimparecord sa Station number 4. Kag bisa pa kani aksara sa pamilya ni Genesis Psycho, wala man gani makaibalo kung sino ang mga upload ni ulihi nga nakita ni siya sang June 5 Action Rex kag Temope June 6 kipablata na sa kawa sa kapauli hasta nga sang uli nakita man gani ang pamilya man nga dito na nila karambot kag napatay na ining si Genesis Psycho
sa area sang tunga-tunga kampo sang Hacienda Inday Uya sa kopini sa barangay Vista Alegre. Pero nagatatag pulis nga ang pagpatay sa kay Genesis Psycho may kahalimbawa na daw may ara kinatawag nga salvage no kati ginbakri dinhi nga may gapos ang kamot sang biktima sa masapuan ini sa buho kag ginpotos kini sang bayo ang yasili nga guya na daw salvage action rex. Nag-request sa police station number 7 nga ipa-autopsy taning bangkay ni Genesis Psycho para mapalaan ang kinahina sa tayo niya galing kasi nag-reviews ang pamilya Psycho sa pangapay sang pulis ginarespeta rin na ni Lieutenant Espino ang pag-ayo sa pamilya nga hindi na lang nila pag-autopsy ang bangkay ni Psycho. Pero sa gihapon bukas ang station number 7 sa investigasyon gihapon sa sini nga kaso alamang at kung tani ang territorio station number 7 patagaan mo lang sa hustisya ang kamatayon ni Genesis Psycho suno sa hepe sa police station number 7 nga si Police Lieutenant Conrado Espino. Hanggang ngayon, sir, nagkakandak naman ang investigator niyang ating investigador. Pero wala pa tayong development kung paano siya nakarating doon at saka kung sino yung possible na nagdala sa kanya doon. Ang latest lang sa nagpunta dito yung nagpakilala kung magulang yung biktima. Pati na ako na pamilya niya. Yung sutipang biktima doon sa pangalan na puro Inday Uya sa barangay Vista Alegre. Yes, sir. Pero yung mismo sir ang pamilya, hindi alam kung paano nakapunta doon, sir? Hindi rin kasi nag-blabber yata sila nung time na nawala din itong si certain Genesis, bali umalis daw ito sa kanila sa bahay nila mga start ng June 6 this year, no? Hindi naman siya nagparamdam kung saan siya nagpupunta. Sa palayagan ni Police Lieutenant Conrado Espino ng hepe ng station number 7 sa gihapon bukas ang station 7 kung liwat nga pwedesigaran inisang pamilya ang kabatayon ni Genesis Psycho. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, wala sa balita, wala sa aksyon. Aksyon, Eric Magbano, nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Kapitan Patrick Balihera dra sa Himamaylan, may lang pagpamati, no? Kay Kapitan Patrick Balihera. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal. Philippine Standard Time alas 11 launa 14 na may lang pagpamati kay paring Ala Navales kag Josing Topas, no? Ga monitor sa sining hapon sa aton sining pagpangalaga. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sining mga out of town reporters sa syudad sang San Carlos, duha ka empleyado sang City Hall
nagpositibo sa drug test nga ginpatigayon kahapon. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Stephen Presquito, Pen. Yes, Action Rex, nagpositibo ang duwag ka mga empleyado sa lokal nga gobyerno diri sa siyudad sa San Carlos. Nga sabihin ang isa ka regular ini, kag isa ka casual. Nga sabihin ang gipatigayon nga isa ka drug testing sa tanan nga mga departamento diri sa local government diri sa siyudad San Carlos. Nag-upisa ini kahapon nga adlaw mga alas 9 sa aga. Kani sunod pa sa kaya may rinig estilo nga ila ginapatigayon ang paglimpyo nga sa tanan nga mga departamento kag mga empleyado sa siyudad sa San Carlos. Ilabi na diri sa nga regular man o kon na ini casual nga kinahanglan mangin malimpyo nga wala sa mga empleyado nga involvado sa illegal nga droga. Gani sa pagwa sa among resulta, ining duwa ka mga empleyado, ginatagan advice ni Mayor nga ang regular nga magsumitin na lang sa iyang resignation, kag ini naman ang isa ka casual nga empleyado, diretso ini nga pagtaktakon sa iyang posisyon. So gani amo ini ang ginahugtan nga ginapamando ni Mayor nga ang tanan nga mga empleyado nga kinahanglan hindi gid mag-involve sa sining illegal nga droga. So duga pa ni Mayor nga naumpisa na no nga sige tayon ang random drug test Action Rex kay na sugdan ini sa mga traffic enforcers sa departamento sa nga DSWD, sa departamento man sa nga engineering kag sa ibang pagid no kay kadamo ini nga mga departamento Action Rex. So gani padayon pa sa gihapon ang ining random drug test nga na sorpresa gid no kalabanan sa mga empleyado nga ari diri sa nagatrabaho sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa San Carlos. Duga pa nato nila Action Rex no kung may ara pagid nga mga makuha nga mangin na positibo sa siningagin patigayon nga drug testing sa gihapon karon sa katon local government diri sa siyudad sa San Carlos. Update na nato nila Action Rex. Nagreport din diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Why gid sila obrahon nga mayo, no? Kita mo lang na, kayos ang obra nila. Disgrasya eh. Nagpositibo sa drug test nga ginpatigayon sa siyudad sa San Carlos. Ayos, sa Ilohantang Cadiz, anay si Aksyon Roger Gotib, 41 anyos nga lalaki, arestado sang kapulisan sa siyudad sang Sagay, bangod sa kaso nga 4 counts ang qualified theft. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex, arestado ang 41 anyos nga lalaki matapos siniri ka pangatubang sang kaso 4 counts ang qualified theft. Gin-operate sa mga katapos ang kapulisan sa siyudad ng Sagay sa pagpamuno mismo ni Police Major Albert C. Alauna, pasado takna sang hapon kahapon, Nobyembre 17. Inigit patigayan nga operation sa Procnara sa Barangay Poblacion 1 sa among siyudad. Ang sospitsado gikilala ini kay Aprilyn Eduardo Isilia, babayi gali, no? I stand corrected, babayi ini ang suspect. Ini siya ang residente sa Procnara sa amuman nga barangay. Suno sa report, ini ang nagapagtubong sa kaso na ginapasaka sa korte kag ini siya sa RTC Branch 73 Ciudad San Sagay ginapirmahan ng Honorable Judge Reginald Puentevilla ang executive judge sa among korte tungod kay 4 counts sa qualified theft ini. Sa kada kaso mayara siya nga gipanugot sa korte nga piyansa nga 40,000 ka pesos. Ini ang ninibitan karon nga persona ang yara sa kustodiya sa Sagay City PNP sa ila sining custodial facility bangod kay wala pa man ini makapiyansa. Report gikan sa siyudad ng Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa Ilohantang balita ni Aksyon Percival Villamor matapos ang balita sa Cadiz.
31 anyos nga lalaki gindakop sang kabulisan sa banwa sang La Casiliana matapos nga serve ang warrant of arrest. Tiyari ang kaundan sang report ni Action Percival Villamor sa La Casiliana. Action Pers. 31 anyos ang nadakpan sang aton kapulisan dira sa banwa sang La Casiliana sa ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Ramel A. Bustamante upod ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña Action Rex. Ang persona giserbihan sang warrant of arrest nga ginkilala diri sa kay Ali Silvano E. Lindayaw. Ali Silvano E. Lindayaw, 31 anyos, kag pumuluyo sang barangay Masulog, La Casiliana, Negros Occidental. Ini ang warrant of arrest gina-issue kag gipirmahan sang aton judge sa Honorable Cycleman Hason Fernandez, presiding judge sang RTC Branch 63. Kaga ini may case number AR 6140 sa kaso naman nga frustrated murder action Rex. Kaga ang warrant of arrest panaog sadtong bulan sang Nobyembre 27, 2019. Kag ini may fix recommended ang korte batok sa iya para sa temporaryo nga kaluwayan nga 200,000 ka pesos. Karon ini ang suspetsado ara naunong sa custodial facility sang La Casiliana PNP. Report live gikan diri sa La Casiliana PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon
Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa pagpanglagad sang aksyon BBB. Kita-kits kita buwasa
Sa muman sa gyapon nga oras kag waragwagan. Salamat gid sa mga kaksyonta nga nagasunod gid sa aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili lamang madugay upod na kay aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of the crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon